Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapangunang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, kaso sa COVID-19 sa Western Visayas masobra na 600. Negrosanon nga 8 kabulan nga lapsag, lakip sa bag-o nga positibo sa virus. Siyudad sa Bacolod magapabilin sa Modified General Community Quarantine. Sa balita nasyonal, online barter trade illegal kapag lapas sa layi. Pondo sa DFA hindi na makasarang sa pagpapuli sa mga OFW. Mayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 15, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Mag-Dr. Alfred's Green Coffee na. May enhancer para sa good memory. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng steep. Sige. Good morning mga ka-aksyon! So, happy Wednesday, subong adlaw. May umaga sa nag-monitor sa aton sa Facebook Live kay Jocelyn Libuon Dispoho. Sa Police Station 6 Action Boy, nag-aupod sila subong sa aton. Kay Mami M. Station 6, si Captain Elmer Bonilla? Siguro. Pero ilan nga do cafe, lagi ba lang sa Station 6, Balahaw. Facebook nila. Kay Erwin Gonzalez, good AM, monitor lang kami ni Dodoy Taiko sa kapihan ni Makmak diri sa Maaw Public Market. Salamat kay Wilson Tejedor. Mayong aga, good morning mom and sir, Aksyon Radio. May ilang pagpamati mga ka-aksyon ha. So, subong nga adlaw, kumbaga sa second wave. Sa ato yung greetings, Action Boy na. Second trans. Oo. May sap ka, gid ba? May sap ka? Wala eh. Sap lang. So, kagapon nag-start kami greetings online sa mga Facebook followers. Subong, ikaduwa na ning adlaw. So, gamay lang nga practice. Sometimes nag-commercial. Ini aton nga greetings while we are having our commercials. Kaya perti ka malaba man. Pwede na ito magamit. Sa Facebook lang kita no? Sa Facebook lang. Isa rin actually sa solusyon nga nakita sa Action Radio Bacolod. Kaya siyempre kalawig bala sa nga aton nga commercial yung Action Boy. Correct. So why not ipang-greet ta sa aton mga ka-action. Kay Rafi Bantiling, good morning Action Radio. Hambalya kay Maria Luz, Grijaldo Makunat, morning Action Radio. Good morning man. Thank you, good. Hi. Mga classmate ko, si Susette Plumeda, good morning. Si Joel Espende. Mga taga-bago guro na Kaya mga Espende, mga taga-bago na mo. Nag-aabanggit sila si mo. Kay Dave Minor, ni pagbasa. Mayong aga. Kay Sheila Alagos, Action Boy. Hambay, good morning, Action Radio. Check attendance lang ko. Salamat, Ged. Kay Sarah B, good morning. Stay safe and healthy.
Thank you. Stay safe and healthy man. Kay Melchor Baroca Rumbinas Kagawad, Melchor. Yes. Morning sir, kag Ma'am Dorel mga pita. Salamat, Ged. Kay Ben Bads, happy birthday Mariel kag Natalie Badian. Kay Silibeth Yap, good morning, Aksyon Boy. Greet ko lang si Lizelle Yap po na Aksyon Boy. Lizelle. Jocelyn Song Comedia, morning Aksyon Boy, kag Aksyon Dorel, good morning. Nandun na sa Barangay 10 si Jocelyn. Asa? Oo, correct. Lapit lang gali. Kay Miriam Suerte, good morning, Aksyon Radio from Sige, watching okay. from Saudi Arabia. Mabalik na ta. Sige, so Free uniform and ID. 275 lang ang bulanan. 1,500 ang registration. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang Samtang greet ko na lang yung mga trabaho ko diyan. Kasi obra ka danay, kaya ako yung mag-greet ko dianay. Kay Levi Lacorte, good morning, watching Saudi Arabia. Kay MJ Nakayama, happy and blessed morning, Action Boy. Kag Miss Dorel, stay safe lang gid kita. Yes. Okay na ka na? Okay na? Okay na. Happy 50th birthday, Anay, sa iya twin brother-in-law nga si Ramon and Ramil Flohemon, Action Boy, Sige, later naman ang iban. Man-news na kita. Alright, thank you. For the prevention of cardiovascular disease, I personally recommend a daily supplementation of life extension vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wise way to protect our health from life extension. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15, Detalye na sa aton mga balita lokal. Nagsaka sa 611 kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos sa dugangan sa 19 kahapon nga adlaw. Sa datos ng Department of Health Western Visayas, 11 ka man Negrosanon, 4 ka taga-probinsya sa Iloilo, 2 ka taga-syudad sa Iloilo, kag 2 man sa syudad sa Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang may isa ka authorized person outside residence nga taga-Cainta Rizal ang kalakip sa na-record nga nagpositibo sa DOH Western Visayas. Naka-record man sang 34 ka recoveries nga ginalakipan sang 16 ka taga-syudad sa Iloilo, napulo sa probinsya sa Iloilo kag 8 sa probinsya sang Negros Occidental. Sa 611 ka kaso, 376 ang aktibo, 224 ang recoveries kag 11 sa gihapon ang napatay. 585 ka laboratory results ang ginpagawa nga may 20 ka nagpositibo, 2 ka repeat test kag 563 ka negative results. Isa ka 8 ka bulan nga lapsag ang kalakip sa 11 ka mga Negrosano nga nagpositibo sa COVID-19. Base sa ginpagawa ka datos ng Department of Health Western Visayas kahapon nga adlaw, ang 8 ka bulan nga lapsag taga Banwas ang San Enrique kag isa ka locally stranded individual. Samtang ang napulo pa ka nagpositibo ang ginalakipan sang 3 ka taga syudad sang Sipalay sa diin ang isa non-LSI kag non-OFW kag tag-isa naman sa syudad sang Cabancalan, San Carlos, Victorias, mga Banwas sang La Castellana kag Banwas sang EB Magalona. Duha naman ka mga non-OFW kang non-LSI nga mga Bacolonon ang kalakip sa 19 nga nagpositibo sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa datos ng Department of Health Western Visayas, ang duha ginalakipan sang 24 anyos nga babae kag isa ka 22 anyos nga lalaki, tanan naka-facility quarantine man. Wala naman sang recoveries ang syudad sang Bacolod. Sa kabilugan, ang syudad sa Bacolod may 64 ka kaso sang COVID-19, tubtub ini sa record kahapon nga adlaw.
Sa iban nga balita lokal, magapabilin sa Modified General Community Quarantine o MGCQ umpisa Hulyo 16 ang siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang nga ginaprobahan sa National IATF ang pangabay ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga kun maghibo ipabilin lamang sa MGCQ nga quarantine status ang siyudad. Nagwa ang apelasyon ni Lunardia matapos nakabaton sa impormasyon ng alkalde nga ipaidalom sa GCQ ang Bacolod. Sulo kay ang gininsister ni Lunardia nga hindi bagay nga ipaidalom sa GCQ ang siyudad, bagod 80% sa mga nagpositibo sa COVID-19 ang locally stranded individuals kag OFWs nga nagakahulugan yara ang maini sa quarantine facilities kag istrikto nga ginamonitor sang local health office sang siyudad. Yes, we have received information na ang IATF intends to declare Bacolod as well as Iloilo under GCQ. So, as si Mayor, nagsulat sa National Interagency Task Force, the-request siya kung pwede mapabilin ng Bacolod sa Modified General Community Quarantine or MGCQ. Kabagin sa payag ni Bacolod City Administrator M. Ang. 11 naman ka mga opisyal ka empleyado sa Barangay 35, Siyudad San Bacolod ang ipasakaan sang kaso sa Bacolod City Prosecutor's Office. May kang tanan sa anomalya nga pagpanagtag sang Social Amelioration Program. Ang ipasakaan sang kaso ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Bayanihan to Heal as Act amo kon to Heal as One Act. Amo santay Barangay 35, punong Barangay Ruben James Miranda, Barangay Secretary Merlita Bernal, Barangay Treasurer Luz Minda Aizon, mga barangay staff kag SAC Form Distributor, nga santay Donna Tambuga, Ethel Rojo, Mary Jane Chua, Jomil Caballero, Reynel Cordova, Cheryl Ibanez kag Zinaida Nigia. Sunod kay OIC CIDG Bacolod City Field Unit Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gugutano, personal nga nagpalapit sa ila ang mga tagreklamo nga sanday Judith Reconalia, Rosalyn Baruga kag Roselda Robles ang ipalambot ang impormasyon nga may pinilian ang barangay sa paghatagan sang benepisyo. Duga pa ni Gugutano na diskubrihan nga kalyado kag pamilya sa pila ka opisyal sa barangay ang nakabaton sang SAP sa baylo ang sang mga mas nagakinahanglan. Ginakabig ni Kapitan Ruben James Miranda sang Barangay 35 nga pamulitika ang sa likod sang pagfile sang kaso batok sa iya kag pila ka staff sang barangay angot sa ginaligar manumalia nga paghatag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program o SAP. Ang Barangay 35 ang may 2,121 tanan ka SAP beneficiaries, lakip na diri ang 477 ka mga left-out families. Suno kay Miranda, pila sa mga nagreklamo ang mga ginikanan nila nga ang 4-piece beneficiaries rason nga hindi sila makalusot sa evaluation sang DSSD Bacolod. Ginpathag ni Miranda yara pa sa roster sa DSSD ang ngalan sang bata sa mga complainant nga ang ila ginikanan ang 4-piece beneficiary rason nga hindi sila kwalipikado sa SAP. Suno kay Miranda, handa sini nga tubangon ng kaso bangod kabakin man ini sa iya trabaho bilang isa ka barangay official. 4-piece na sila Del. Ang mga bata nila wala na sa gintagaan. Actually, ba gintagaan ko pa na form. Kaso lang, hindi to sila kalusot sa DSSD. Kaya nga, ara man to Japon ang mga ngalan sa mga kabataan nila. It means to say, sa roster sang DSSD, gagawa to ngalan nila na part pa sila sang ilang ginikanan. Kabahin sa ang payag ni Barangay 35, Kapitan Ruben James Miranda. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21. Kag sa sa inyo
kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule himo ini sa 100% nga mangosteen, wala iya sang preservative, wala additives, wala extenders, wala sang iba naging duga nga mga herba kay suno sa mga pagtuon sa mga scientifico dito sa Estados Unidos nga ang xanthan compound gali kon butangan mo impunan mo sa iban nga herba nga kadula ang yasni nga pagka-epektibo kag may antagonistic effect ini siya mo na. That's why ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule 100% ini nga natural, pure kag organic. Ang Dr. mabakalat tag na pulo ka pesos lang. Kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen ka tea, mabakalat tag 18 pesos ang kada bag. Pwede din mo mahimo sa 1 litro nga tsa para sa bilog nga pamilya. Mabakalat sa tanan nga mga butika malapit lang sa inyong lugar. Online barter trade illegal kapag lapas sa layi, suno sa DTI. Samtang pondo sa DFA hindi na makasarang sa pagpapauli sa mga OFW. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Yes, so we're back mga ka-aksyon. Samtang naga-commercial kita sa radio, mag-greet kita na diri sa aton nga Facebook live action boy. Kagina kay Sheila De Pedro, kada wala ko tumayo na basa. Ay, ako na nga friend ko ina, Sheila De Pedro. Oo, yes. Instructor na sa Bago City College. Okay. Kay happy 50th birthday lang ko ng action boy sa iya twin brother-in-law na si Ramon and Ramil Flohimon. Magbasa. Flohimon na siya, Yes, kay Philip Isulat, good AM, good day boy and Dorel. Kay Ben Bads, kagwapa sa personal sa imo, Ma'am Dorel. Oh my God. Thank you, small thing. Charat-charat lang. Thank you. Kay Jeff Chavez, good morning sa inyo nga duwa. Pwede ko mga magsiling na yung mga gwapa. Ako lang mabasa. Pwede ako. Pwede man, pwede man. Kiling kayo doon ka lang alam. Ipasa-pasa ako para arasin. Kay Neil Watts, Action Boy, Hambalya Lods, pa-shout out. Good morning, ka-action. Okay, Kay Jean Stone Nigoro, kay Ginsuli iya ngalan. Good morning, Action Boy. Greet ko lang Jenny Mirasol Ilanan. Happy birthday! Damo may birthday, subong ba? Happy birthday, Jenny. Yes. Kay kay Garcia Gigi niya magbasa. Good morning. Mirna Claud. Good morning, Action Dorel and Action Boy. Kay Michael June Season. Good morning, Action Boy and Dorel. Always ga-monitor sa Paranaque. Mayong aga lang sa mama ko, Lourdes Season. Kag mga retired co-teachers niya sa RT and HS Bago City. Teacher na mo niso na si Ma'am Lourdes Season. Okay. Sa Ramon Torres National High School. Kay Jen Boy Borneso, good morning, Action Boy and Dorel. Monitor lang ko diri sa Tapi. May signal, mayo signal niya diguro. Tamyaw ko lang sa Kabog family sa Borneso. Kay Nanay Ligaya Abeto, dra sa may Bilbagan. Good morning. Yes. Good morning, Action Boy and Action Dorel. Stay safe. Stay safe, manay. Kay Nicole Recari Apolinario, good morning, Action Radio. Always gid kami gapamati sa program nyo. Diri sa Gatuslaw, Kanduni. Thank you. So, kadabla maglagaw sa Kanduni, Action Boy. Pagka makanto Kanduni? Wala, pagit. Kasad. May dalan na makanto da. Sige. Kumakayo lang tong dapat kalay uhod. Magdalena Tan, Magdaltan. Good morning. Sa kay Edwin Escopel, may agaman. Phil Alonsagay, migo na ton Ken Alonsagay, dira sa Japan. May aga, no? Kay Cory Bidaha, Action Boy. Taga Kuwait. Yes, taga Kuwait. Always kapamati. Kay Ivy Locasan from Handumanan. Good morning. Kay Junjun Sabantorinia. Taga Karabalan. Yung bala mong. Ayong aga. Kay Josephine Lobaton. Good morning, Action Boy and Dorel Cabatu. Watching. Karaga monitor siya sa aton yung program. Sino nga nito taga Karabalan siling mo? Si Junjun Sabantorinia. Hindi na siya mong imong escort pag call mo to, pag miss. Alam na natumduman mo siya. Hindi na siya mo. Hindi na siya mo. Do pariyo lang sila ngalan. Kay JV Grace, Action Boy, nagapamati sila sa Hinubaan. Kay Mel Huevos, good morning. Kay BP Gomes, Dula Soundhow. Akagina to sa amon niya endorsement. Ginadula na siyang sound. Basta kakadula yung sound, ga-endorse kami na. Okay? Kay Gwelen West na, good morning, Action Boy and Dorel. Gracia Horvidalia, good morning, Action Radio Bacolod. Kay Raydan Velasco, good morning everyone. Robert Hamela, good morning. Robert Nigaliga pamati sa San Carlos City. Kay Raneta Dissery,
Good morning man. Martin Aliling, magandang umaga po. Watching from Imus, Cavite. May landa nga pagalantaw. Kay Pablito Benedicto Action Boy, good morning. Nagapamati man siya. Damo sa mga taga Negros bala nga to sa Luzon, dirigya po naga-monitor, no? Mga taga Negros na sila. Ay, iban of course atin sa abroad, bro. Iba niya dito sa Luzon ba, Cavite, sa din pa tong iban mo tong napanglawan to, may mga Pangasinan, Bulacan. Paranaque. Damo ni sila Action Boy, nagapamati sa aton. Mga Negrosano, ni sila nga mapuli sila gurutano, ambot lang, no? Dito sila go-work, or dito na iban, dito na nakakuha na. Dito naga-start, dito nagpakabuhi, So, sige. Sa aton mga ka-action, good morning. Thank you so much, gid sa inyo pagpamati. Ang mga classmates mo yan, wala dahil. Ang mga classmates mo, wala ka join sa imo? Wala ko ga-watch party. Kaya wala kang watch party. Oo. So, tulog pa ni sila yan. Mga kaidaran mo yan, bugtaw na. Ang mga kaidaran ko, yung mga classmate ko, tulog pa ni Action Boy. Labi na subo nga wala obra. Amo na abot silingon, amo na ba nga pag-ulo-adlaw na daw, sila hinalungong siya katabo sa kalimutan. Sure. Ay, di mo gid sila makigan, di karon nila. Hindi mo gid So, pero fila nila yung magtulog, yung Action Boy. Gusto nang nagapa, ano bala nag-election doors lang, kapalapta-lapta, may nagapalaptag sa mga balita mo nga, ma-lockdown ko ng Bacolod, ba mo na. Nakadamo sino nang kapalapta-lapta na sa mga balita nga mo na yaman. Ma-lockdown ko ng Bacolod, waya. July 16, makuan kita MGCQ. Yes, umpisa tomorrow, Action Boy. Atag na kayo na sa balita nga umpisa buwas, modified general community. Bali extended ang aton nga MGCQ. Kay may mga balita bla kahapon mo. Nga Bacolod dani man general community quarantine. Di mag general community quarantine na basi muntat naman mga biyahe mo na bla mga restaurant sa masikon ko naman no. Muntat naman sa operation pero daw modified general community quarantine kita gyapon kay daw gin-appeal no. Sige. Correct. Sige. Kaya Action Boy, good morning Action Radio, watching from Binalbagan si Janet. Sige. Nagapamati sa ato. Standby. Okay. O di ba ganyan ang tama? Yun lang naman ang Sa aton mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo bala nga sa sining panahon, importante gina ato ni kaing Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Department of Trade and Industry nga illegal kapag lapas sa lahi ang transaksyon sa online barter trade. Sunod kay DTI Secretary Ramon Lopez, nagalapas sa tax law ang nasambit nga transaksyon nga ginapatigayon, ilabi na sa panahon sang community quarantine sa madamo nga lugar sa pungsod tungod sa COVID-19 pandemic. Doa man ni Lopez nga ang ginapanugutan lamang sa barter trade amo ang sulu kag tawi-tawi. Base man sa ginasahad sa executive order nga ginpagawa ni Presidente Rodrigo Duterte sa 2018. Hindi na masarangan kapondo sang Department of Foreign Affairs ang pagpauli sa mga Pinoy gayara sa iban nga pungsod. Sa hearing sa House Committee on Public Accounts, ginpahayag ni Foreign Affairs Undersecretary Sara Ariola nga malapit na nga maubos ang assistance to national fund sa ahensya.
Suno pa kay Ariola, posible nga sa tunga sa bulan sa Agosto, wala na sa pondo, rason niya kinahanglan na nila nga mag-realign. Dugang pa ni Ariola nga ginmando ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga i-realign ang lokasyon para sa retrofitting kag sang ilay edipisyo pero kulang sa gihapon ini. Halin Enero tubtub Hulyo 13 ginpayag ni Ariola nga masobra 767 milyones pesos sang 11 bilyones ka assistance to National Fund ang ila na nga naggamit. Ngayon pasiguro naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa militar nga magagawa ang kamaturan sa pagpatay sa mga pulis sa 4 ka soldado sa Holo-Sulu sa tuong Hunyo 29. Sunod sa Presidente, ginmando na niya sa National Bureau of Investigation nga magpatigayon sang madalom pa nga investigasyon. Nagpromisa naman ang Presidente nga mahatagan sa hustisya ang 4 ka mga soldado. Doon ba ni Presidente Duterte anuman ang resulta sa investigasyon, magpabor man kung hindi sa militar kag pulis ang sigurado magwa ang matuod kag ang hustisya. Ginpanugyan ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya bata nga si Davao City Mayor Sara Duterte nga magpapili ini sa pagka-presidente kung may makitaan nga dapat siya nga imuon para sa pungsod ka maghatag sang serbisyo publiko nga wala nagahulat sang balik sa iya para lamang sa ambisyon, mas maayo nga hindi na lang pagpadayunon sa pagpamulong-pulong sang presidente sa iya pagbisita sa Holo-Sulu. Ginpayag sini nga ang pagka-presidente isa ka thankless job kag madubo lamang ang sweldo makuha apang trabaho. Madamo nga oras ang kinahanglan kag masami nagaresulta sa sobrang kakapoy. Sa rebaluan makapila na ka beses gin-discourage ni Presidente Duterte si Mayor Sara nga magpapili sa pagka-presidente mangod madamo nga trabaho, insulto kag pagpakamalaot lamang iya makuha. Una dre ginpahayag ni Mayor Sara nga wala inisang plano nga magpapili sa mataas nga pwesto sa Pilipinas. Gindayaw naman ni Senate President Vicente Soto III ang pahayag sang Estados Unidos sa pag-angkon sang China sa South China Sea. Sunod kay Soto Justo, si U.S. Secretary of State Mike Pompeo nga dapat i-insister sa Pilipinas ang pagpanag-iya sa inaagawan nga parte sa South China Sea. Duwa pa ni Soto, ang sala hindi pwede himuon nga insakto agud lamang masunod ang gusto sa isa ka pungsod nga naangkon ang bugos nga South China Sea. Una diri Hulyo 13 sa napagawa sang pahayag si Pompeo, nga ginasuportahan sa niya ang pag-angkon sa Pilipinas sa Mischief Reef o kon Panganiban Reef kag sa Ayongon Shoal base man sa desisyon sang Arbitral Tribunal sadtong Hulyo 12 tuig 2016. Kag sa katapusan nga balita national, ginpanugutan na sa gobyerno ang dine-in sa mga restaurant tubtub 50% nga kapasidad. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez nga halin sa 30% ginpasaka na sa 50% ang dining capacity sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine kaangay sa Metro Manila. Maga-epektibo ang bagong guidelines sa Hulyo 21. Dugang pa ni Lopez ang mga lugar nga yara sa Modified General Community Quarantine, ipasaka naman sa 75% ang dining capacity, halin sa karon nga 50% kang mag-epektibo sa Hulyo 21. Nag-apilar naman ang DTI sa mga lokal nga opisyal sa gobyerno nga palawigon ang curfew hours tubtublas 12 sa tungang gabi, agod makaginansya ang mga restaurant kag mga empleyado. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:35. Sa aton mga ka-aksyon nga Pamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod kay Aksyon, Rex Cantong. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!